Bombo Business News. Sa negosyo, maaga patuman ng Department of Agriculture ang pagbago sa rice import strategy sang Pilipinas. Sa advisor ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., panubuan ang lower import requirements para sa unang quarter sa 2026. Nakatala ng akakson sang Pilipinas ang 4 ka bulan nga import ban sa unang semana sang Enero. Iningatikang ang makahatag sang palagyan sa Bureau of Plant Industry o BPI nga liwat magbaton kag magproseso sang aplikasyon para sa rice importation. Apesar may pila ka rice varieties nga ginpahanugutan nga makasulod sang tion sang moratorium, kadamaan sa mga commercial shipment ang temporaryo nga ginuntat samtang gina-review sa gobyerno ang local production. Sunod sa Department of Agriculture, ang pinakaulihing advisory nakabase sa updated field validations nga nagapakita sang mapag-on nga lokal nga produksyon sang humay bisan may mga bagyo nga nag-igo sa Pilipinas subong nga ulihing quarter.